Sa number 9, Bacolod City, isa sa mga syudad nga pinakauna nga mag-host sa Metro Manila Film Festival, sagwa sa Metro Manila. Napilian ng Metro Manila Film Festival ang Bacolod City nga mangin isa sa mga host cities para sa ika-52 nga MMFF sa Disyembre. Gisiling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga magluwas sa Bacolod, host cities man ang Mandaluyong kag San Jose. Ini pinakauna pa lang nga tiun nga pagahiwaton sa sa Metro Manila ang amo nga film festival. Isa sa rason nga napilian ng Bacolod nga mag-host, amo ang mataas nga sales ang MMFF sa syudad kada bulan sang Disyembre. Sa December 11, natala na nga magbukas ang MMFF kag kadungan sini may patigayunon nga parada sa Bacolod. Kaupod sa parada, ang mga artista nga nagpakigbahin sa sini nga tuigan nga film festival. Suno kay Mayor Greg Gasataya, antes magabukas ang film festival, luyag man sang MMFF nga magpatigayon sang duha ka adlaw nga training sa mga filmmakers sa Bacolod ug mapasang kadpagid ang industriya sa syudad. Nagapati man ang alkalde nga dako ang mangin impact sini sa film festival kag turismo sa Bacolod. For one, ang exposure sa Bacolod when it comes to the film industry. We know nga diri sa Bacolod damo di mga sikat nga ara sa film industry nga naggalin diri sa aton sa Bacolod. So by choosing Bacolod is somewhat honoring those Bacolod nons and Negrosanons for that matter who are part of the film industry. When we say film industry, either artista ka or sa production nga nagaling ka diri sa Bacolod. Meaning, tungod nga napilian nila ang Bacolod, I'm sure they have seen something diri sa aton sa syudad sa Bacolod. So isa gina nga ginapasalamatan man ako kung relate man kapon sila.